naka-experience siya kita sang total blackout gid no from April 27 no to 29 gid no. So although may mga yellow alert na kuno sila from 25, pero daw ang total blackout nag-effect mga 27 na, April 27. So amo ina ang palamangkutanon sang aton mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Di amo sadto nga nagpatigayon kita ang akon komitiba, ang Committee on Transportation and Public Utilities no sang committee hearing yesterday afternoon. So kan gitabungan ato sang aton membro no ni partner Rolly Distura kag representative coming from the other members no, from the representative the office of board member Oso, board member Lito Kahilig, and board member Jason Gonzales no. So ang aton mga resource person dan sadto ang aton mga DOs no, mga electric cooperatives diri represented by the respective general manager from Eleco 1 kay ang GM Paguntalan, Eleco 2 GM Roquios, and Eleco 3 attorney James Balsamo no. Kag sa representative coming from the NGCP no, headed by the Vice President no kay Sir Christian no. So kag didto na patpat no kag nahibal-an naton kung ano gid bala ang ginhalinan no. Ang root cause gid sang pag power outage no diri sa probinsya sang Iloilo kag sa bilog nga island of Panay. So luwas sina nga una abi naton didto lang sa Silay, Bacolod ang problema no kay nag-fluctuate ang energy source nila didto no nagahaboy diri sa grid no sa NGCP. But then abi naton tingkuti didto man lang gali ang problema sa Bacolod, why is it nga na sakop ang Panay. So amoy na nga ang mga palamkutanon naton kay we have enough energy power no generators diri sa Panay Island no, especially diri sa probinsya sa Iloilo and in the city. We have the coal, we have the diesel there in the dira sa may BC no kag sa aton nga sa Dingli kag sa inapagit sa aton nga sa Concepcion no, ang pan naton. So ugali kay nag-power shortage dira nag-fluctuate ang ilang abutahe didto halin sa Silay. So ang ginasaligan nila nga ma-augment no ang ancillary service coming from the Kabangkalan area. It was managed owned by the San Miguel Corporation. So hindi makasupply no, nag-stop sila, hindi ka-supply sila. So and the problem kay hindi ka-supply dito. So ano natabo no ang iya sang Panay Fall no corporation diri sa Concepcion, nag-automatic trip off man sila. Nila ang daw prevention man nila nga hindi maguba ang ilang makina no. Kay kon overwhelm man ang ilang maguba man siya no. So sa ginhaboy nila. So amo lang sa tuti lingkoti may mga other source pa man. Lingkoti ang coal. So daw pila ka unit sa coal ang under maintenance. So why man ka function? Why man siya gandar? So ang isa nila ka unit hindi ka supply no. So what happens sa other mga naton diesel naton mga iban pagit no nga energy source generators nga makasupply. But lately na gid man no na nabukadaan gid man gali nga expire na gali ang ila kontrata sa ancillary services coming from the Napocor no, from the EPC. So amo yadto ang nadiskubrihan gid naton. Nga amo gali sadto kay tina-expire hindi naka-supply sa ancillary services nga mga kulang nga at least ma-stabilize tani ang source nila, ang voltahe no nga ika-supply sa aton mga electric cooperatives no kag sa aton mga konsumidor diri sa probinsya sa Iloilo, sa aton mga pumuluyo. So
Amuyad to ang gitunaan. So gipamangkot naton kun nga ang wala nila dayon na renew, no. So nag-renew na sila sa 25 lang. Wala na siya. So late man ang ila action, no, late man ang ila action sang aton nga EGCP. So kagtapos ang proseso pagid subong sang ERC daw nagbudlay pagid, no. Kay hindi na sila ka direct buy or require the services of the ancillary, no. Ipaagi gid sa public bidding. So it guns to the process. So amo sadto ngati although nga ancillary services nga na siya ma-supply, no, kung may magkulang ang power amo na siya ang ma-stabilize, no. So madugang man ina sa aton nga mga mga energy source na naton balayra naton, no, sa power generation naton. But then hindi man ina nga every time amo gid na siya. During the time of fluctuation lang sang naton sang power naton. So amo sad to nga gambal nga niya itun-an, but it was justified. Ngati i-share man ina hindi lang ina siya isa ka portion ka probinsya, no. I-share man niya sa tanan, no. So kag hindi man sa tanan nga oras nga pagabayda nato siya. So during the time of fluctuation of our power. So daw nakagihon kita ang committee that it was approved by na-aprobahan nato ng duha ka resolution nga to be passed dependent on the other recommendation from the members. Ang request from the ARC to fast track, no, to give consideration for the immediate approval of the ASPA, amo na siya, no, ang daw emergency power na ba na siya, at least maka-purchase sila sa mga ancillary services coming from the small operators of the generators, no, maka-generate sang energy. So and hindi lang paglantawon sang ERC ang the lowest bidder, kundi ang technical aspect sang capability. Kaya magbakal kakaron sang nubo man nga bidding, nubo presyo, pero hindi man bala mangin makabulig, no, hindi man sufisyente. So why useless man gyapon? So why sa ito? So amo ina ang isa ka legislative measures nga ina-propose ang committee. And another proposal is request the NGCP to fast track ang ilang mga repair sa submarine cable nila coming from sa Cebu to bala sa Palolipon. Kay daw due to to siya August pa kuno. Possibly ma-complete, no, this year. Pero kung mas maayo, kung mas papadasig para at least ang connectivity of the power source at least ara siya, no. Wa isang ka nga kung makulang kita diri, may kuhaan pa kita sa iban, no. Kag ang isa pa gid sina, no, nga nakit-an man to nga way gali kita connectivity sa no, sa na-cut off man kita sa Luzon. So kay ang iba natong energy ginhaboy man gali na sa Luzon area. So daw amo sina ang mga legislative measures nato na gin aprubahan kagapon. So kagang pag isina nga gina-require man naton ang NGCP to give sang immediate public pronouncement kung may ara sila nga para nga palabuton bala nga mga power shortages diri sa probinsya sa Iloilo kag sa island of Panay, para at least nga ma-aware man ang aton mga pumuluyo kag makapreparar man sila. Okay. So ang inyong committee hearing kahapon is nakatumod gid sang problema kag ang purpose na gid ninyo is really ibaluon kung anong concern nga na bululigan kung paano ina masulbar para sa interes ng pumuluyo sa probinsya. Yes, amo gid na, no. Even kati nabal naton may mga losses ang tanan sa economic naton, damo ang nalitan sa health, no, and everything, no. So nabal naman naton ang economic aspects ng province nagaboom na kita ang we're booming. So kung amo sina ang problema naton, so sinong investor ang masulod diri sa aton, kinahanglan buruligan naton siya. Kag amo man ina gina problema sa aton mga electric cooperatives, no, kay damo man ang ila losses, sino ba lang kauyon nga mag-brand out, kay kung mag-brand out, why man sila sang income, why man sila sang sa ila,
ma-distribute sa ilang mga konsumidor, no. So amo sina siya. So hindi man kat nga tinudlo anay lang. Iti isang una kung mag-brand out gani tudlo dayon sa iliko. But now ang way kay balo nga aton mapumulot NGCP gali ang may Yes. sala, ang may problema. Way makita nga ano nga may sala gid ang NGCP, no. Pero sa nakita naton daw didto gid ang problema sa ila nagalin. So and they promise to us nga i-improve man ang other services kag ang mga substation nila i-kumpleto ko na siya tanan kag upgrade para at least nga hindi na maapektuhan or matabo liwat ang kasubong sina nga mga sitwasyon. Kag na-mention mo ang the way kung tani palabot sang mensahe o kan announcement ang NGCP nga dapat sa pamaagi nga mahangpan sa mga konsumidor. Yes, no. Insakto kay kung kisa nagagamit sila sa mga technical terms. Yes. So even yesterday in the committee hearing, so una nagagamit sila sa committee sa technical terms. Pero ginano ni partner Rolly nga daw kung mag-amoy ng gamito ninyo. So hindi kami intindi, no? So if possible, pwede nyo mahambal sa sa mas mahapos nga technical terms, sa nga terminology ang gamiton para maintindihan naton, no? Kaya we are not a technical person, sila ang mga technical person. Para at least ang committee, kag nga mga pumuluyo, makaintindi man kung ano gid bala ang ginahambal nila nga mga technical terms nga para at least mas maayo, no, maklarahan ang aton mga pumuluyo. Kag isa man sa na-mention sang mga general managers sang Eleco 1, 2, and 3 nga ang bintaha sang imong ginpangunahan nga pagpatigayon sa Senate Committee hearing kay kung ano man ang resolusyon nga madihon ninyo mapadala dito sa ibabaw para nga magaserbe man nga nagtingog sang tanan nga mga apektado diri para mapalabot dito kung ano ang sitwasyon kag kung ano ang dapat nga unahon o kung tagaan sang atensyon para masulbar kang daw kung pwede pala hindi na masulit ang inyong sitwasyon. Yes, in sakto amigo Bert, no. Kay bisan sila gapanawag sa GCP, way sila sang hangpon, way sang explanation nga kung ano gid lang problema kag kung ano ang maayo nga solusyon. So gahambal gani gapasalamat gani sila nga aton mga general managers, no, particularly kay Attorney James nga it is an avenue yesterday nga nakaistorya sila, no, kag na-air ang ila nga mga problema, no, kag at least na hatagan man kasanagan ang mga questions nga gusto nila ipamangkot, no? So at least daw naklarahan ang tanan kag although it is an initial pa lang to kagapon kay according kay Engineer Rucius na daw may meeting man sila subong, no. Yes. So siguro pati gayon pag kay nag-ang nasyonal, no, nakita na kag naka-request man kita sa ato, nakauna kita sa committee hearing. So and also the national government nakita na ang problema, no. And even this morning amo man ina ang problema sa Luzon area, Yes. no. Sa NGCP man daw ginaano to ni Jose Guevara, no, about that, no. And they also mentioned the problem in the Visayas area. So I hope nga hindi na ini masunod, no, nga matabo pa para at least nga sige-sige na kita, no, ang development sa probinsya sang Iloilo kay tinabalaan naman naton ang electricity daw ka-indispensable na gid, no. Daw parte na gid ini asang development. Kay kung way ka sa power source, way ka sa sino ma-invest diri sa imo, sino man negosyo diri sa aton.